madinalagon nga nadakop sang Iloilo City Police Station 10 sa pagpamuno ni Police Captain Val Campbell ang duha ka pangayaw nga kabatan nga nagpadulong sa Iloilo City kadungan sang selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026. Iniya mo Sanday alias Ryan, 39 anyos, kag alias Bong, 35 anyos, nga mga lunsay residente sang Malate, Manila. Sa interview sang Bomb Radio kay Iloilo City Police Office spokesperson, Police Major Sheila May Sangrines, iyagin pahayag nga dadakpan ang duha matapos nagreport ang biktima nga mo si alias Kier, 21 anyos, kag residente sang barangay Dungon A, Haro, Iloilo City sa Iloilo Police Station 10 nga nadula ang iya cellphone, wallet nga mayunod nga cash kag iya nga driver's license. Gilayon nga nag-imbestigar ang mga kapulisan kag na-trace ang lokasyon sang cellphone, rason nga nadakpan ang duha ka suspect sa isa ka convenience store. Base sa record nga halin sa City Investigation and Detection Management Unit o CIDMU, naibaluan nga si alias Bong may aras ang nauna nga record nga paglapas sa Republic Act 7610 o kanang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Samtang si alias Ryan may araman sang kaso sang pagpangawat. Dugang pasini nga wala sang major incident ang ICPO nga ginrespondihan sa tion sang nasambit nga kahiwatan. Butang nga ilagid ginkonsiderar nga isa kadako nga kadalagan. Bali makabig naton tong accomplishment ang pagdakop to sang duha ka mga kawatan nga ti madagyang diri para mangawat nga nadakpan sang aton nga Mandurria o PNP, specifically ang aton Police Station 10 sa pagpamuno ni Captain Campbell. And may pila kita man kang assisteran nga allegedly is nadulaan. So amo gid na permi ang ginantisipar ta basta damo tawo. Na-recover to sa pag-follow up pag hot pursuit ang kinawat nila mismo nga sa diin mag-ulang tublan nila nga pinaka-latest or ulihin nila nga na biktima. Pero why kita kahibalo kung antisina may mga nabiktima na sila kay ti kung tanawon mo wala kita sing reported nga cases antes pa man sina.